Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Kagkaroon sa kasagpuan sa taon matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Ay, makaluluoy man si Larry. Kagagagib lang kay Ada mo. Kung nakahibalo lang ako nga amo siya sinakalain, ginbuligan ko na lang tani si Mari nga kalbuhon siya. Nga hinali ka lang nga naghipos, Larry. Hindi ka magsiling hibian mong ikratan nga ato. Ba? Si Ada? Dali! Kantuan natin siya! Ada? Ano na tabo? Ba? Magbalik ka dali! Hindi. Hindi! Samtang nagadalagan si Ada. May kung ano nga landong nga nagdagit sa iya. Kagindala siya pa ibabaw. Ada! Isara mga bintana, dali! Girls! Magbulik ang musira sa mga bintana! Dasingan! God! Ano atong nagdagit kay Ada? Pispis? Pero daw kadako man naman katama sa ito nga pagkapispis. Sugod subong, hindi na ka mo magdulas ang asin kag abo sa mga bulsa ninyo. Wala mo ba na siya ginhambalan si Ada? Pinakat beses ko sa gaginahambalan. Apang wala sa nagapamati. Siguro, kinanglan nga mapahibalo naton sa pulis ang natabo. Gusto matuod. Sige, manawag kita sa presento. Ano? Nagalupad ang nagkuha sa among nga babae? Oo, sir. Kilala mo siya? Oo, sir. Tungod girlfriend ko siya. Kamugid tanan ang nakasaksis ang natabo? Oo, sir. May mo bala namon kamo nga maimbitar sa presento? Okay, sir. Maupod kami sa inyo. Ang mga pulis. Matag nga wala sila nagapati sa ginsugid namon. Apang ang iban sa ila, nagayuhom pa nga dala yubit. Wala ka sang huya, Larry. Sa di lang ako, anak. Ha? Babe, wala ko magkahibalo, tita. Barakuha sa iya. Wala ka sang huya, Larry. Tita? Kinpabayan mong akon, anak. Gani ikaw ang kasuhan ko sa kidnapping. Balihog, Mrs. Magkalma ka. Ginaimbestigahan pa namon ang kaso. Presyuhan ninyo ang lalaki nga ini. Siya ang nagkuha sang akon, anak. Madamong nakasaksi kung ano o kung sinong nagkuha sang anak mo, Mrs. Weh, Hindi namon siya pwede nga i-detain dire. Tungod isa man siya sa nakasaksi sa amo nga hitabo.
Kung mahimo, dito lang anay kita sa akon opisina masugilanon. Makapauli na kamo. Pero paano natabo kay Ada, sir? Tawagan lang namon kamo kung kinahanglan. Basta kung may matukiban kamo o kung may nahibalaan nga bisan ano bahin sa kaso nga ini. Hindi lang ninyo ini pag ipanugid-sugid. Ilabi na sa media. Sir? Nga, sir? Tungod madamo ang hindi magpati. Basi kung masalaan pa kamo nga mga buang. Sir, ikaw ya, sir? Nagapati ka ba na sa amon? Ba, nagapagligas-lingas ya? Doon na siguro niya nga wala sa may makabati sa kinahambal namon sa iya? Oo to, nagapati ako. Apang kuntani, sa aton lang anay ini ha? Naghangpanay na bala kita? Oo, sir. Oo, sir. Oo. Justin, pwede bala ako nga makashower? Hindi abi ako makatulog kung hindi ako makapaligo antes magtulog. Duha ang banyo dire. Inang pertahan sa tubang sang kwarto ko. Amoy ng banyo nga ginagamit ko. Okay. Kuhaon ko lang mga gamit ko, Oh, tapos ka na? Oo. Imo naman to mo. Nagwa ka sa banyo nga nagatampi lang sang tuwalya? Oo. Ara man sa tubang sang kwarto mo ang banyo. 3 katikang man lang inang anta diri. Ano ba lang malain dira? Wala man sa may nakakita sa ako, no? Ha? Wala sang nakakita? Nga, anong pagdumdum mo sa akon? Bulag? Nalipat ka ba lang pulos lalaking ari diri sa balay? Ay, sorry lang Manong Justin, ha? Nga ba lang kasuplado gid sa imo? Nagakusmod siya, kaginkuha niyang tuwalya. Kag nagwa diri sa kwarto. Ay, ano ba ang problema ni Yaman? Na ano siya? Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Naanda ng folding bed diri sa kwarto ni Justin. Kag natural, tungod ako ang bisita diri. Ako ang mahigda diri. Mahigda na ako, Ay. Oh! Anong kinabuhat mo? Matulog-tulog lang tani, Ikaw, wala ka ba na ginatuyo? Ako da sa folding bed. Dire ka sa kama, oh. Ako ang bisita diri. Gani ako na lang ang mahigda diri sa folding bed. Okay lang sa akon, komportable man. Bisa na nga ako ni Eloy. Wala ako ginapatulog sa folding bed. Sus, sa batiis ko palang gani, Bitin ang folding bed nga ini. Sa imo pa ayhan. Diri na lang ako, Ikaw na lang dira sa kama mo. Kari ka. Ay! Hoy! Justin! Ano ka ba naman? Ginasilingan ka nga hindi ako dito sa kama mo?
Hindi. Dito ka. Mas komportable ka dito. Wala. Nagpungko na siya sa folding bed, oh. Aha! Nakaibalo na ako, ah. Mahulit na lang kita, ah. Amo kagit pala sina? Oh? Anong buot mo silingon? Amo kagit sina ka-liberated? Nga nakasiling kasi na. Una, ginhalukan mo ako kahapon. Bisan hindi ko pa ikaw nubya. Ni wala pa gani ako nakapangaluyag sa imo, hindi pala? Tapos babae ka. Apang ako pang lalaki ang ginlibre mo. Tapos kaina, nagwa ka sa banyo nga nagatampi lang sa tuwalya. Wala mo man pala ginapaminsan nga pulos kami lalaki dire. Ano, Hazel? Nagapangganyat ka bala? Basta mo na lang bala nga iladlad ang lawas mo? Aba, sang nagapangabay ka sa akon kay na, halos ilantad mo ng kaugalingon mo sa akon. Tapos subong naman, gusto mo nga mahulid kita diri sa kama? Kag anong masunod? Makig-sex ka sa akon? Samtang pila ka adlaw pa lang kita nga nagkilalahay? Siguro, anad ka na gidman eh. Pero, sorry to disappoint you, Hazel. Hindi ang tanan nga lalaki, it-trip ka lang sa kama. Nagigda na siya sa may folding bed. Hala, para gusto ko lang nga mangin komportable siya sa iya pagtulog. Kundi ina yan nakalambot ang iya istorya. Aba, matuod nga agresibo ako yan, no? Tungod nga ginahulag ko lang kung ano ako. Pero buot bala silingon sina, nga liberated na ako? Kag tungod nga hindi ako maarte, anad na ako dayon nga maghulid sang lalaki sa kama? Ay siya palang gani ang lalaki nga una ko nga nakaupo diri sa kwarto. Kung anad na ako, nga virgin pa ako subong yan, no? Kag kung liberated ako, nga wala pa ako sang boyfriend tub subong. Kag sa banta ko, isagid kadako nga sala kung nga nagpasugot ako nga diri ako matulog sa iya. Ang kabuang gid si mo, Hazel mo. Sala mo man kung nga ang ginhusgahan kaniya. Maigda na lang gani ako kag magtulog. Hindi ko yung magsapak-sapak siya. Kag boss, aga pa ako mahalin diri. Ay, salamat. Nakagwa gid man ako diri sa kwarto ni Justin. Oh, Hazel, saan yung maganto? Saan na si Justin? Kakwan, nagakatulog pa siya Kwanabi, gintex ako sang amiga ko. Ginapakadto niya ako sa iya. Emergency man ko, no? Nagakatulog pa si Justin, kag mahamuok pang tulog niya. Gani, wala ko na lang siya ginpukaw, Ay, palihog na lang hambal sa iya, ha? Nga naglisensya ako sa imo, ha? Ate, okay. Ate, sige. Pero ano ka? Nga, Gusto mo pala nga itulong ko ikaw? Ay, hindi na lang, Ako na lang. Sige, amo na ako. Sigurado ka? Oo. Kag isa pa, utong adlaw man, ho? Hindi man siguro ako pagdagiton sang aswang. Sige, amo na ako, Bye! Ay, salamat. Nakagwa gid man ako sa ila ni Justin. Kinanglan ko nga magdali-dali palayo dire. Kinahanglan ko nga magkadto sa duog nga hindi ako masundan ni Justin. Makaulugot siya. Naugot gid ako sa iya. Katikalon sa iya. Wala pa gani niya ako makilala sang mayo. Ginhusgahan na niyang akon pagkatawo kag ang pagkababayi ko. Sakitan gid ako. Nasakitan gid ako.
Bala na. Apang kinanglan, ngalikawan ko na siya. Kung subong sina, dumapatay na ako sa iya. Apang boss, lain na. Hindi na ako magpaminsar sa iya. Labayan ko na lang na siya, boss, ah. Nga daw wala kami magkilalahay. Kag sa sina, hindi ako magtanom sang kalain sang buot sa iya. Hindi ko ya gusto nga magtanom sang kalain sang buot sa kaibisan kay sino. Kag boss, daw sa wala na lang na siya sa akon. Goodbye, Justin. Gisan pa nga nakahibalo ako, ngayon lawon ako sa imo. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Magabian sa dagrinyo sa pagpamati ang magabatahong magsukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampad. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church?
Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaroon, sa kasugpon sang kasaysayan ni Tiffany, nga ginpasakop ni Lala, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Magapabilin nga matahong. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on. Paano niya ginsiling nga pahalinon kaniya sa trabaho kung hindi mo ako madala sa iya? Basi kung nagalahog lang siya? Wala, ma'am. Seryoso siya. Suno abi sa iya, buhaton ko ng tanan para nga mapaupod ka lang. Kaya kung hindi, mangita na lang kuno ako sang lain niya obra buwas. Mabuot man bala siya sa imo? Hindi, ma'am. Ha? May nga hindi. Ginasakit ka bala niya? Permi lang siya nagapaninggit. Sa jutay ko lang nga sala. Grabe na nga buyayaw ang mabatian ko sa iya. Ginadalahig pa niyang pamilya ko kung magbuyayaw sa sakon. Saan pa nga wala inisang sala sa iya. Kung kaisa gani, ma'am, inhali lang niya ako nga ginadukol. Ano? Nahinambit bala niya sa imo kung anong amon hambalan? Wala man, ma'am. Ang tugon na niya, ang mga dalong ko gid ikaw sa iya. Nakaibalo ka na na kuno, ma'am? Si Paulo. Nagpaalam siya kaina sa akon nga hindi siya makasugat. Kay masako siya sa iya obra. Nakahibalo ako nga ang bahin direng tuyo ni Star sa pagpakighambal sa akon. Hindi ko na lang siya pagsugiran sang tuyo ni Star nga pagpakighambal sa akon. Amo man si Manong Sindo. Hindi ako gusto nga makahalin siya sa iya trabaho. Kani, sige na lang Manong, sige maupod na lang ako sa imo. Ha? Matuod, ma'am? Ma'am, salamat kay ma'am, ha? Madamo ging nga salamat. Wala sang anuman, Manong. Kung makasugilanon kami liwat ni Paulo, hambalon ko siya nga pangitaan sang bag-o nga amo sinong Sendo.
Nagdulog kami sa atubang sang klas. Kag malahalon nga restaurant. Ma'am, ara sa dasa suludo, nagawlat na si Ma'am Star. Ah, sige. Kadtuan ko siya. Ma'am, updan ta ka. Idulong ta ka siya. Mag-order ka kung anong gusto mo. Hindi ako familiar sa pagkaon nila diri. Kagula ako ginagutom. Ikaw na lang magkaon. Mas manami siguro kung masugilano na lang kita dayon. Ano ba lang ihambal mo sa akon? Ma-order ako para sa iyo. Ato ng waiter nga ginorderan niya sang pagkaon ko. Let's talk. Oh, hindi ka ba namang kaon, anay? Masugilano na kita. Sa din si Paolo. Nga wala ka niya kinsugat. May obra siya. Sigurado ka? Ano ba lang hambalan naton? Anong kaladlawan? Wala ako nagkadto diri para nga insultuhon. Aba, wala. Wala ko ikaw ginainsultuhan. Ano gani ang kaladlawan? Madugay na bala ka mo ni Paolo? Sugiri na lang ako kung anong kaladlawan. Well, nagakadlaw ako tungod malipay ako. Oh, anong nakapahalipay sa imo? The thought of Paolo always makes me happy. I'm in love with him. Oh, Oh, wala ka man ang lasang ihambal. Hindi ka akig sa akon. wala sang diferensya kung ma-in love ka. This is a free world. Maakig lang ako kung agawon mo si Paulo sa akon. Amugid man sinang buhaton ko. Ano? Agawon mo siya sa akon? Oh, That's unethical. I'm in love. Siling nila, nagaburon ko ng panguna-una sa mga in love. Hindi sila makaibalo kung ano ang sala kag husto. Kung kaysa, hindi na nila mahibalaan kung anong ginabuhat nila. Pero, ano gid ba lang sala kung may in love ako kay Paolo? Soltero man siya eh. Boyfriend ko siya. Madali lang i-dispatch sa ang girlfriend kung gusto ko ni Paolo. Pwede niyang katapusan ang inyong relasyon. Lain ang may asawa eh. Komplikado ang pagbulagay. Sorry to disappoint you. Paulo loves me so much. Hindi ikaw ang maghambal sa akon, kundi si Paolo. Oh, wala pa niya nahambal sa imo? Nahambal na. Pero, ambot lang kung amo man ni naghihapon na mangin sabat niya. Kung sulit-suliton kong pagpamangkot sina sa iya. Base bala kung sa ikalima ko nga beses nga pagpamangkot sa iya. Mabago ng sabat niya. Ina lang palang ihambal mo sa akon? In love ka kay Paulo? Pwede mo inang mahambal sa akon sa cellphone ah. Wala mo lang kung tani ako kinistorbo pa. Pakanon ko man ikaw? Makabakal ako sa pagkaon ko. Oh, nga nagtintog ka na? Sa din ka makadto? Mapauli. Wala pa kita makakaon. Hindi na. Base kung isukmat mo pa ina sa akon pag abot sang adlaw. Nahambal mo na ang gusto mo, hindi bala? Kag gusto ko nga ipahibalo sa imo. Nga hindi ako mag-untat. Tub-tub hindi ko siya maagaw sa imo. Go ahead!
Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Hindi ka makapugong sa akon. Hindi ko pagbuhaton, ina. Si Paulo among makapauntat sa imo. Oh, lantawon naton. Kung mabalibaran niya ako. Kung ipamilit ko gud sa iyang kaugalingon ko. Mabalibaran ka niya. Patiha ako. No hard feelings kung maagaw ko siya sa imo, ha? Ginapamangkot ko ikaw. No hard feelings? No hurt feelings. Bitch! Ano? Oo. Kagabi lang ato siya sa balay. Gindalaan niya ako sang pizza. Ginsugura na niyang pagpangaluyag sa hakon. Anong oras siya nagkadto sa inyo? Mga alas 6. Nagpauli siya siguro mga alas 10 na to. Anong ginbuhat niya sa inyo? Nakigsugilanon sa ila ni Nong Frankie kag May. Wala ka nagpakighambal sa iya upod sa mga utod mo? Wala. Ato lang ako sa akong kwarto. Nagalantaw sang TV. Maayo man kay wala ka ginpilit sa mga ginikanan mo nga tubangon siya? Nakaibalo man sila sang sitwasyon eh. Nakaibalo sila nga hindi lang kay nakapakigabyan si Star, kundi nagapanggamo ini sang relasyon. Mahalo gani kay wala siya gintabog sa balay. Kagsuno sa iya. Antes kuno siya nagpangaluyag, mag-abyan na sila sang pamilya ko. May, nga anak kasiling siya sina? Nakadumdum kasang nagashoot kami. Nagbanding sila. Kag nakahibalo sila nga ginhambalan ko na si Star. Nga makighambal lang ako liwat sa iya kung untatanin niya yung pagpangulit sa akon. Mauntat man ayan siya. Kung makita niya siguro nga seryoso ako sa pagbalibad sa iya, mauntat na siya. Seryoso ka? Nga, nagaduda ka pa balagi hapon tubtob subong? Wala ka bala nagwapahan sa iya? Bulag lang ang hindi magwapahan sa iya. Amo inang punto ko. Sorry ha, pero wala ko nakuhang punto mo eh. Din bala naluyag ang lalaki? Hindi bala sa gwapa nga babayi? Hindi bala? Oo. Amo gani nga naluyag ako sa imo eh. Nan, amo na nga maluyag ka man kay Star. Kung wala ka sang nobya subong, maluyag ka sa iya? No comment. Sa masami, ang no comment, buot silingon, yes. I beg to disagree. Sabta na lang balang pamangkot ko. Be honest lang.
Okay. Mangin honest ako. Pwede ako nga maluyag sa iya. Nga hindi. But the thing is, may nobya na ako. Nga mas sobra pa kagwapa sa iya. Mas smarter sang sa iya. Hindi man ako sang nobya nga ang langong lang niyang mapabugal. Kag hindi ko pagbuhaton nga bayaan ka para ibulo si Stan. Daw pareho lang siguro nga nagkuha ako sang bato kag ginlampo sa ulo ko. Kaga pwede man nga kwarta na nangin bato pa. O kung hindi gani, ara na ako sa kama, nagsaylo pagid ako sa salog. Thank you. Ba? Laging padulog mong salakyan, haw? Wala mo nakita? Red light na oh. Stop na. Kag tungod stop kita subong. Pwede nga makapanghayo pabor? Ano, inaaw? Pwede mo ba lang i-upgrade ang mga kiss? Or ako na lang? Hala, kinahalo ka niya ako sa bibig. I love you so much, Tiffany. Paulo, I love you more. Ba? Sila laman ang nagapanawag nga ini? Ano naman balang ikutso-kutso sang amiga ko nga ini, ha? Hello? Hello? Nagabasa ako sang magazine sang Amon Kontra. Kay balo ka naman. Basikon may ginahimo naman sila nga wala ko mahibalan eh. Anong labot ko dira? Ara pa man gihapon kamo sa maayo nga pwesto sa mga bestsellers, hindi bala? Well, madulagin ang katuyo mo kung masugid ko na sa imong matuod nga rason. Kung nga nagpanawag ako. Ano inaaw? May nakita ko nga interview kay Paulo sa isa ka magazine nga gindala ko pa uli. Bago ba lang interview nga ina? I think daan ay ni. Daw sa una pa niya ini nga commercial eh. Ginpakilala siya sa mga tao. Kagdason, daw pasayod lang sang produkto. Wala pa nagwa ang billboard niya sini. Sangin pagwa ang interview nga ini. Basi ko may kopya na ako sina? I doubt. Sigurado nga wala. Ha? Jutay man ang interview kay Paulo, hindi bala? Manami ba lang interview? Hindi masyado. Those lambok type lang ang mga questions. Apang may nakita ko nga isa ka interesting question. Ha? May, ano ina? Ginapamangkot si Paulo kung sinong crush niya nga model o kung celebrity. Oti, sinong ginhambal niya? Si Star. Si Star? Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill,
registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos. Ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, so dagid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Tiffany, gagin pasakop ni Lala, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan, Once There Was a Love, sa kasaysayan. Magapabilin nga matahong. Direksyon, Marnie Mungkal. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigo, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something of my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song. Sing a song. Do-do-do-do-do.
Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Bulawan. Ado kay ikaw eh. Wala mo ginabaligya sa gusto ang baligya mo. Nahulat mo pa anay nga madunot o galing ibaligya siyang barato. Hipos gani Dominga. Parente mo sigurong bata nga to ay. Excuse me. Daluoy lang kuya sa iya. Nakita mo na gid nga kaniwang sa iya. Dabatian ko pa gani kag ginapangayuan kaniya siyang mangga nga ato. Pero wala mo gid niya paghatagi. Kundi gidalaga na lang niya eh. Ipadakop ko siya kung makita ko. Ano? Ipadakop mo siya sa pulis? Gusto mo nga makita kita diri sang pulis? Nakahibalo ka nga hindi pwede nga magbaligya kita diri. Karon, matawag kaya sang pulis? Basi kung bakulon ka sang iban nga squatter diri. Naanad na lang ang bata nga to. Kawatan! Kanamit sa mangga ba? Bisan pa nga may dunot na sa punta. Abi ko anay kung lagson gid ako sang tag-iya. Pero wala siya makapadayon sa paglaga sa akon. Sugod sa nagkalin ako sa ospital. Nagpasimpalad ako sa pagsakay sa bus pakadto sa New Jerusalem. Kag-amo na ining New Jerusalem. Pero isa lang ini ka barangay nga malayo pa sa syudad. Kagdason, diri ako nag-aistar sa idalom sang kahoy. Naging atupan ko lang sang dahon sang saging. Diri ako nag-aistar, kiti malapit sa suba mo. Makainom ako sang tubig. Kagdason, makapaligo pa ko. Mamantinir lang ako diri Tubtob nga makilala kong akon amay. Nga among akon kinapangita. Kagang akon nga pagkaon. Wala man sang problema. Makakaon man ako bisan paano. Madasig ko yung magdalaga, no? Hindi makalambot sa akon ang mga tindira sang prutas. Kag kun ano pa nga masabnit ko sa bangketa. Mabuhi ko bisan paano, ya. Hasta nga makilala kong akon amay. Nga ginatawag kay Leonard Amador. Apang kung makilala niya ako, kilalahon man ayhan niya ako nga anak. Kung wala niya ako ging kilala sa sulod sang 15 katuig, saan ako makasiguro nga kilalahon niya ako? Maayo pang iba niya tawo. Ginapakaon nila ako. Ginapalangga. Kagdason, ginakabig nga anak. Apang si Leonard nga ato. Ginhatag lang niya ako sa iban. Pariyo man bala siya kapintas ang iya utod. Nga madugay ko na ngaging kilala nga akon iloy. Sinugid ang akon iloy. Daw sa natalaw na ako magpangita sa akon amay Apang kinahanglan. Makahibalogid ako. Kung nga ngaging sikway niya ako. Kag kinahanglan. Sugiran niya ako. Kung sinong akon matuod nga iloy. Nagpanaguop.
Nakita ko nga nagdulom na gid ang langit. Patod nga maulan ini sa mabaskog mo. Kag hindi na masarangan sang akon ginhimo nga dahon sang saging ang top. Kinahanglan makakita ako sang medyo bakod nga masilungan ko. Nga hindi ako matunugan kag maulanan. Deson, malapit sa suba. Para nga makainom ako kag makapaligo. Tubtob nga makita akong akon amay. Nga among akon kinapangita. Sa sulod sang pila ka adlaw, nagapangawat lang ako sang pwede ko nga makaon. Mga prutas nga dunot. Ang iban, hindi pa man. Kagdason, ginapiknit ko mga baligya. Kag ginakaon ko sa higad sang bangketa. Diyos ko, buligi man ako ay. Kung makita akong akon amay, kilalahon bala niya ako nga anak? Hala, padali na lang gali magabi oh. Kag nakita ko nga madamol ang galom. Possible akong maulan ini sa mabaskog. Ay, ang akon mga daon nga ginatop sa akon jutay nga ginahigdaan. Hindi ato makasarang sa madamol nga ulan. Kinahanglan makakita ako sa mabakod nga pasilungan. Kinahanglan gid. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kun fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Malapit na lang magdulom. Apang wala pa ako makakita sa sarang ko nga mapasilungan. Bisan pader na lang kung tani nga may atop. Nga makasiling ako nga okay na. Apang wala pa ako sa nakita nga pwede ko pasilungan. Kung magbaskog ang ulan kagang hangin. Ba? May nakita ako nga lumberyard. Kag nakita akong karatula. Leonard Amador Lumberyard. Hindi. Ang nagabaligya nga inasang kahoy. Ang tag-iya. Among akon amay. Leonard Amador. Kag sa sulod, may nakita ako nga mga tao nga nagatrabaho. May ara nga nagalagari. May ara man nga nagahantal sa mga kahoy. Kag nagadali sila, kay madali na lang magdulom. Nagadali sila nga magpauli. Kagara, may nakita ako nga payag sa sulod sa lumberyard. Ayhan, amoy ng palahuwayan nila. Masulod ako dira. Dira ako mapaligat sang gabi. Dason, pagkaaga, mapauli ko dayon. Para nga hindi sila makahibalo nga nagtulog ako sa jutay nga payag nga ina. Pakadto ako dira. Mga lihid lang ako sa pader. Kag magsulod sa payag. Nakita ko nga bukas ang puwerta sini. Masulod ako dira.
madulom na. Anay ka, kuhaon kong akon sako nga ginasulod ko sa akon bag Amo ining itabon ko sa akon lawas. Kagdason, matulog ako diri sa higad. Kapoy ako kaayo Kag kun amo ini nga matugnaw, makatulog gid ako sini sa mahamuok mo. Ay, kanami diri. Mainit. Kag hindi matugnaw. Ano po sinikon sini? Ha? Nga ba na nagatinumpok ang mga inutod nga kahoy diri sa duta pastura? Mga iluto din ang kahoy, sir. Nga ginimo nga kabinet sa aton mga tao. Hindi ako maluyag may mga sagbot diri sa akon lamberyan gini. Kuhain na dire. Oo, sir. Maday lang. Kaya ipakuha ko ina sa ila. Karon na lang ina. Kinahalan ko madamo nga mga tao. Agad nga matapos na yun ang kahas ang sanakyan nga gin-order sa mayor. Kinahanglan ina dito. Oo, sir. Kamo. Tiguhain gid ninyo nga madula ang mga kahoy nga ina diri, ha? Oo, sir. Sulong tayo na. Ato na sila. Kag nagasulod man sa ila si Leonard Amador. Makaluluoy man ang mga tao nga ato nga nagatrabaho sang kaha. Patod. Ma-overtime naman sila hasta mag-aga. Dad, luyag mo ko na ako nga mahambal. Magpungko ka diri sa atubang ko. Ara na. Nagpungko na siya sa atubang ko. Kag wala siya mahadlok sa akon. Di siya pareho sa iba niya nga mga utod nga nagakurog kung mag-atubang sa akon. Wala siya mahadlok sa akon. Kag amoy na nga gusto ko siya kasakiton kag pakahuyan siya. Amoy na nagapatunga sa amon nga duha. Ang kaakig sa tagsa-tagsa. Sabtang pamangkot ko. Nagapabungol-bungol naman. Nga wala ka nagasabat. Babato ka gidbla sa akon nga amay mo? Nahambal ko na ina sa imo, Dad. Wala ako sang may ginahimo nga malain. Kag bisan ano pang ihambal mo, wala ako sang abyan nga lalaki. Butigon! Oh, Siyang nagustuhan mo, hindi balay. sino, Dad? Ang lalaki nga ginabantayan mo sa may bintana. Nagsala ka, Dad. Wala ko magsala. Sino siya? Wala ako makahibalo. Nga hindi mo ako pagsugiran kung sino siya, Dad. Maghalong ka sa pagsabat sa akon, Isabela. Hindi ako buang. Ang malain lang, kaya hindi ako maabtik magguha. Agad nga makilalang lalaki nga to. Ganin, pamangkuton kay ikaw liwat. Sino siya? Wala gihapon siya magsabat. Kundi nagatulog siya sa akong mga mata. Wala siya mahadlok. Kag nagadugang ang akong kaakig sa iya. Nakita ko ikaw sa bintana nga nagayuhom-yuhom kag manipayon. Nakahibala ako nga nagasenyas ka sa isa ka lalaki. Kag kinahanglan makahibala ako kung sino ang ngalan niya. Sino siya? Hindi ka magbuting sa akon. Lainon ko akong taktika. Base pa man ko madala ko siya. Nasakitan ako kung silutan ko ikaw. Bagod ikaw ang paborito ko sa tanan. Nakahibalo kasi na. Pero akig ka sa akong permidad. Hindi matuod na. Ikaw ang palangga ko sa tanan. Halin sa bata ka pa.
Masami ka nga nagayuhum-yuhum sa akon. Kag maisog ka. Hindi ka pareho sang iban mo nga mga utod. Nga nagakaupos ka kandina ko mag-atubang sa akon. Dad, hindi ako makahangop sa imo. Hindi ako makahibalo kung anong kinahanglan mo sa akon. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso. Apang panom dumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang kolesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidant sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate ang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul. When as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Bulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patilwan Naval. Will sing my song. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo!